Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa nagapanguna naton nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Western Visayas nakarecord sang 152 kabago nga kaso sang COVID-19. Ordinansa nga nag-regulate sang noise pollution sa syudad ginaduso nga ipatuman. Sa balita nasyonal, pag-resign sa mga opisyal sang SRA, ginapanawagan ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Smugglers ang puti nga sibuyas ginpaandaman ni Senator Amy Marcos. Samtang sa balita internasyonal, 38 o 35 patay matapos masunog ay isa kasimbahan sa Egypt. Sa balita sa sports, SBP hindi pa masiguro kung mangin coach pa si Chat Reyes sa hampang sang Gilas, Pilipinas sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Balita entertainment, Ogie Alcacid nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa balita espesyal, aton padayon istoryahan ng mga pinasahi nga sahay isang buryal o kon paglubong sa bilog nga kalibutan. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Good morning, Liwat, mga ka-action. Good morning, Action Doors, Liwat. Yes, maayong aga liwat sa imo Action Boy. Kaya sa mga ka-action ta, nga naga-monitor sa aton maayong aga. Yes, naga-monitor dito sa Facebook. Please like, follow, and share kita sa aton nga FB Live, no? Dira sa kay Nemesia Roque sa Barangay Tangub, good morning gid sa imo, no? Rochelle Evangelista, happy Monday man sa imo. Kay Atia Kim Iriman, morning. Homal Lumena, kay Jonah Medisilo Caniedo, mayong agaman. Kay Kagawad Imbong Jocampo, nya monitor na kami. Alas City, sagali yan naga-monitor. Perte, no? Pero kisa gakabatihan ko siya, aran siya sa action reports first portion. Depende okay. ko sa iyang mood. Depende ko Kung ano sa siya. bugtaw niya. Oo. Depende sa bugtaw niya, guro, kung aga pa sa bugtaw. Tay kung naaga. Ba, siguro kung aga pa siya kabugtaw, gambal asawa. Sige lang cellphone. Ay, Yeah. sorry kagawad. Imbong! Ara, cellphone ka naman tayo, Imbong! So, nag-adlaw siya guro gawa, no? Aga pa sang banwa. Una. Oo. VJ Apasible, see you on Wednesday, man. Ay shout out ko ng mga ka-aksyon ta sa Binalbagan. Yes, taga Binalbagan dira. Good morning sa akong dira mga paryente. Sa pamilya dira kuan ni Lawrence Melgarejo con Clara. Good morning dira sa inyo sa Binalbagan, no? Sila Ping da Linlen, morning man sa inyo. Kag sino nga nito sa Binalbagan, Action Doors man, no? Lipat ko doon. Ligaya. Nanay Ligaya, Beto. Oo, musta Nanay Ligaya? Maligaya pa rin. Maligaya pa rin siguro. Ligaya. Lola na siya sa ako niya, friend. Ligaya ang itawag mo sa akin. Very Very movie na yan. Ligaya yung tawag mo sa akin. Ano na? Meron. Kala ko ako familiar sa May pelikula na ang Ligaya ang itawag mo sa akin, starring Rosana Roses. Siligo gid Rosana. Siligo gid. Correct. Sige. Si Arnold Villanueva, oy Arnold, morning dra si Mumigo. Nya pangapita, bo nami tani. Nami mo daw na pangapi bala sa mailom, daga mailom ni siya mo. Si Arnold Villanueva. Katara na kapihan, Action Boy. Good morning. Sa kapihan ni Lani. Doon ako bati isang kapihan ni Lani. Si Larry Rico? Oo, no? Siya na pinaming katamyaw. Doon na siya ka, basi kung hindi siya kalusot na naman. Basi, goro nga, way siya ka, basi siya goro connect wifi sa kapihan ni Lani. Kaya way siya kato. Sa kapihan pag na, hindi nga ko pwede tsuna man. Ang butya. Sa kapihan ni Gane, sa recreo na yan. Oo. Kay Winston Goles, bla, no? Morning dra si... Kapihan ni Choy Ramon ya, di na ya. Way ko ka ni Choy Ramon, di ko ka kuan. Sa DK Kapihan. Sa DK Kapihan. Sa DK La Carlota. Sa La Carlota na yan. Erte, no? Sa nagapangapi dira sa DK Kapihan, good morning dira sa inyo, no? Sa kay Wenskili Morales, abi nat kag August, good morning dira. Ana Sinoro is still with us.
Good morning kay Father Amber. Dira sa Talisay, sa Concepcion, Talisay. Kay Ters Vergara Sancho, good morning man. Kay Teresita Yong, dira sa may Barangay Kabog. Good morning dira sa inyo. Sa may sa kay Stella Mariceles sa Bago City, morning man. Si Judenia Sarmiento Puig Lazaro, mayang aga. Romel Lina, morning man sa imo, sir. Good morning dira niya, morning sir. Sir, morning man sir. Sa kay Roberto Heras Caraballo, no? Dira sa may Hutuda. Handumanan United Tricycle Owners and Drivers Association. Tubangan na nisang Hypermart. Good morning dira sa inyo. Standby kita sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sang mga balita lokal, may 152 kabago kasos ang COVID-19 ang Western Visayas, kag nagdala na sa kabilugan nga 192,066. Samtang may 43 naman nga na-report nga bago nga naka-recover sa COVID-19, kag ang total recoveries ang nagdangat na sa 182,605. Sa karon, 3,175 ang aktibo nga kasos ng COVID-19 sa Western Visayas. May pinakamadamo naman nga bago nga kasos ng COVID-19 ang probinsya sa Iloilo nga may 57. Ginasundan sa siyudad sa Bacolod nga may 31, probinsya sa Negros Occidental nga may 28 kag siyudad sa Iloilo nga may 16. Samtang may 9 naman kabago nga kasos ng COVID-19 ang probinsya sa Capiz, 6 sa probinsya sa Antique, 4 sa probinsya sa Aklan, kag 1 sa probinsya sa Capiz. O kung probinsya sa Guimaras, wala naman sa bagong na record nga napatay bangod sa COVID-19. Kag ang death toll sa Western Visayas ang nagapabilin sa 6,166. Nagapangabayang Bacolod SP sa Bacolod Traffic Authority Office kag Bacolod City Public Office pagi sa talatapan ni Mayor Albi Benitez nga ipatuman ang City Ordinance number 356 nga nag-regulate sa nga noise pollution sa syudad, partikular na batok sa pag-usar sa modified mufflers o na pipe sa tanan nga sahi sa motor vehicle. Sining base sa unanimous resolution ni Councilor Jude Tadeo Saison. Ginpahayag sang konsehal ang resolusyon ang base sa kalabanan reklamo sa mga senior citizens kag base sa mga ordinansa ang City Legal Office o bitaw kag Traffic Management Unit ang mga maga-impound sa mga magahod nga mga motorsiklo. Sarang mabawi isang tag-iya ang ilang motorsiklo pero dapat makakas ang magahod nga muffler. Requested to me by mostly the senior citizens, Mr. Chair. Resolution requesting the Bacolod Traffic Authority and Bacolod City Police to the Office of the City Mayor to strictly enforce City Ordinance number 356, series of 2004, for an ordinance regulating noise pollution in the city of Bacolod, particularly against the use of modified mufflers. Kabahin sa pagpahayag ni Councilor Jude Tadeo Saison. Samtang ginaprubahan sa Sangguniang Panunsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay sa taratapan sang alkalde nga mag-instalar sang traffic lights sa mga mayor nga intersection sa siyudad sang Bacolod. Ini ang base sa aprobado nga resolusyon ni Councilor Renesito Novaro. Sunod sa konsyal, dapat regular man nga magpahamtang sang traffic enforcers sa mga lugar nga wala sang traffic lights. Ginpahayag ni Novero, dako nga hangkat ang kadamuon sa masalakyan nga nagaagi sa mga intersections sa syudad, ilabi na sa ginapaabot nga pagbalik sang face-to-face classes. Duwa pa sa ni Novero nga naobserbahan nga ang mga intersection nga wala sang traffic lights ang nagatugas sang trapiko kag wala ginapaabot nga mga aksidente.
Gina-commend niya na Bacolod Councilor June Gamboa ang tikang ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa pagbukas ng Citizen Water Watch nga isugid kay Mayor na hanungod sa problema sa tubig sa mga Bacolod nun. Sa interview kay Councilor Gamboa, ginpahayag sini nga gina-commend niya ang tikang sa alkalde apong kon reklamo lang, supisyente na mas sektor nga nagauyat sini. Suno kay Gamboa, may 3 siya kahingyo sa alkalde. Una diri ang pag-aksyon sa pagpabalik sa kapin 60 ka empleyado sang Basiwa nga ginpahalin sa trabaho. Ikaduha ang pag-review sang kontrata sang Basiwa kag Prime Water. Kay ikatatlo ang mga pag-review sa mga board of directors kung ini sila bala ang kinahanglanon pa. Sunod pa kay Gamboa, mahimo man usisaon sa alkalde ang duties kag functions sang kada BOD agod may baluan kung ini sila ang kinahanglanon pa. Ginpangurahan naman sa Negros Occidental Provincial Health Office ang launching activities ang Family Planning Month sa Ayala Malls Capital Central diri sa siyudad sang Bacolod. Tuyo sang aktibidad nga mapasangkad ang awareness sang men and women reproductive age, ilabi na sa mga 18 to 25 years old group. Angot din sa reproductive health, kag proper timing spacing sa pagbusong sanding man sa ila family size goals. Ini aktibidad ang ginapasakupan man sang Department of Health, Commission on Population and Development kag USAID Rich Health. Una na ang panawagan sa DOH kag Population Commission sa mga stakeholders, partikular na sa local government units, nga padayunon ang probisyon sang family planning bilang isa sa vital kag essential health services, labi na sa tion sang health crisis tuga sang COVID-19. Handa na ang mga kapulisan sa Bacolod City Police Office kadungan sa pag-umpisa sa klase sa pila ka mga pribado nga bulutuan subong adlaw Agosto 15. Suno kay BCPO PIO Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ginamandoan ang tanan nga mga chief of police sang syudad nga mag-assign kag magpatigayon sang police visibility sa mga pribado nga eskwelahan, nalakip ang pagbutang sa mga pulis sa mga dalanon agud mapasiguro ang matawhay nga dalagan sa trapiko sa pagsulod kag pagbuhi sa mga estudyante. Nagapangabay man si Martir sa mga estudyante nga sa elementarya nga hindi magwa sa mga eskwelahan samtang wala pa makaabot ang ila ginikanan, samtang sa mga estudyante naman sa high school nagapangabay ang kapulisan nga lantawon ang palibot antes magwa sa eskwelahan kag gilayon nga ipahibalo sila ginikanan sa tion nga magapauli ng mga ini. Action Radio Philippines Standard Time, 17 minutos na nagaligad sa tak na nga las 7. Pag-resign sa mga opisyal sang SRA, ginapanawagan ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Samtang smuggler sang puti nga sibuyas, ginpaandaman ni Senator Amy Marcos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, masami ka bala nga malipaton na budlayan magpamilya. Balita Espesyal! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe,
Mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kon ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo. Sige. Dra kay Ka Bebs. Good morning sa imo sa pamilya Doraemon. Ay, ang Doraemon daw kuan man niya? Ba si Doraemon? Doraemon gani. Nga RI? RI oh. Alay mo na yung Doraemon. Alay mo na yung Doraemon. Si Doraemon, ganyan nga cartoons. Sige. Cartoons karakter. Cartoon karakter, hindi cartoon. Si cartoon pala sa ano pala? Cartoon sa gatas. Sa grilyo. Cartoon character na siya. Opo niya da, si Nobita. Sino? Si Nobita Doraemon. Amo na siya magambal daan. Si Barney, kabalo kay Barney magambal? Ay, hindi ko kabalo kay Barney. Do ka lang alang pa kay Barney. Do ka budlay pa ko. Marnie lang ba? Marnie, hindi. Si Marnie nakuha sa kuha na sa sangalan nga Barney. Sabado din lang. Si Richie Toribio. Yambal, init ko. Hindi na kay Yambal, gata ka piso. Hindi na kay makuha kita karon, mabutang kita sa discrimination. Yambal mo karon sa akon para karon na. Karon iyambal ko karon sa imo adwa ka pesos. Richie Toribio, morning dra sa La Castellana. Si Novi Magapan, ginatamyaw niya lang ang iyas ni nga Iloy. Nga si birthday? Iting Magapan sa iya 68th birthday karon nga adlaw. Happy birthday na Iting. Happy birthday sa imo, Iting Magapan. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Araman si Renante Arbiliar. Dira sa may San Carlos City, mayong buntag ninyo dira. Yes. San Carlos City. Musta ka mo diha? Kag sa Arbiliar family. Arbiliar family. Hindi mo lang pinitla. Ala kalay. Pinitla gid siya. Mary Gane Francisco. Ano ngalan niya? Or Mary Jane ni guro ay. Kasi nagsala lang guro ang pag-type. Basi Mary Jane giman amo na spelling. Ay mo na. Mary Jane guro. Kaya Emilia Hiponia. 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 Iliwat ko sa laman niya po. Hiponia, gali. Ay, kalain. Siling ko gidors. Kay Miss Veronica Santillan, Manukan. Morning sa imo dira. Good morning. Dennis Nuestro, good morning, man. Sa Woodfire Bacolod. Of course. Si mi amigo ta Andre Polanco ara man no. Yes, good morning, Andre Polanco. Yeah, Andre Polanco. Very ano ka to. Polanco. Si Ma'am Vanessa Mayo is still with us. Ay, Dr. naman Matt siya. Mayo, how are you, my buddy? Kumusta lang dira sa akon nga buddy kay Dr. Sana Matt all. Mayo. Jean Buerom, classmate, kumare. Good morning dira, no? Sa kay Lane Grace Ibarra, good morning man. Kay Maria Fe Abindan, good morning man. morning. Amunis lang mga Morning. Tres Marias. bongga. Sang batch 81. Tres Marias. Kay puro sila mga Maria. Hindi Tres Marias sa Jean Buerom, Habi ko Maria mga Fe Maria Abindan, sila. Lane Grace Ibarra. Swerte, no? Sino pa? Si Eric Fernandez, good morning man. Yes, si Ma'am Van Mayo, kuno your body is asking, your body doc was asking if you like Led Zeppelin. Basta naman, ako lang kanta sang Led Zeppelin is Stairway to Heaven May search ta na bing Stairway to Heaven yung ginamin. I-search mo lang Stairway to Heaven. Oo. Kaya makabalo ka na dayon, mabatian mo na. Stand by sa mga balita national.
This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong nalabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may Action Alita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Nanawagan si Senate President Juan Miguel Zubiri sa mga Sugar Regulatory Administration officials nga involvado sa pagpirma sang illegal importation order sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay nga mag-resign na sa pwesto. Ini nga panawagan ni Zubiri kasunod sang pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga si Undersecretary Leocadio Sebastian ang nag-resign na sa iyang posisyon bilang Undersecretary for Operations kag Chief of Staff to the Secretary of Agriculture. Suno kay ang hiles si Sebastian ang pangayo sang pasaylo sa presidente sa iya pagpirma sang Sugar Order number 4 nga wala sang approval ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga muman ang Secretary sang DA kag Chairman sang Sugar Regulatory Board. Suno pa kay Zubiri, dapat pasakaan sang kaso ang nasambit nga opisyal matapos gintinguan ibutang sa ital-ital ang presidente. Doon pa ni Zubiri, magapatigan man siya sang investigasyon angot sa attempted importation. Una nang pahayag ni Agriculture's Undersecretary Christine Evangelista nga kinahanglan na sang Pilipinas nga mag-import sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay agud mas stabilize ang presyo sang kalamay sa merkado. Apang ginbasura sang presidente ang nasambit nga proposal.
Ginaengganyo ni Senator Sherwin Gatchalian ang tanan nga ahensya sa gobyerno gamito ng ila administrative processes sa pagbakal sa makinanglanon kag hindi na pag-ipaagi pa sa procurement service ang Department of Budget and Management. Sino kay Gatchalian ang kada transaksyon sang PSDBM ang puro sang kontrobersiya labi na sa bilis ang produkto o kon mismo sa pondo. Nagakabalaka man si Gatchalian bangod sa nga naanad ng tanan nga ahensya sa gobyerno nga magpakigangot sa PSDBM sa pagbakal sa makinanglan nga units apang sulo sa senador ginaabuso ng ini nga sistema. Ginahingyo man ni Gatchalian ang Senate Blue Ribbon Committee nga magpatigayon sang investigasyon. Hibaluan sa nakaligad lamang ginkwestiyon sang Commission on Audit ang manumaliya nga pagbakal sa mga laptops sang DepEd. Sa nakaligad man administrasyon ang kontrobersyal ang pag-award sa isa ka negosyante nga malapit sa kay anay Presidente Rodrigo Duterte sang binilyon ka peso nga kontrata sa pagbaligya sang medical supplies. Ginakabig naman sa pilay ka mga mamalita nga pagkontrol sa kaalam kapag lapas sa kinamatarong nga magpalayag sang nahibaluan ang tikang sang Komisyon ng Wikang Pilipino nga dumalian ang mga libro nga nagatalakay sa mga kabudlayan sa mga Pinoy sa panahon sang diktadorya sa mga eskulahan kag pampubliko nga libraries. Sunod kay Albay Representative Edsel Lagman, ang direktiba sang KWF ang makabig nga paglapas sa lahi kag konstitusyon sa pungsod Pilipinas. Angot sini, ginaduso ni Lagman nga usisaon ang Memorandum Number 2022-0663 nga gin-issue sang KWF kag sa desisyon nga tawgon ang mga libro nga pamaagi sa pagkometer sang terorismo. Ginpaatag man ni Lagman nga ang KWF ang gintukod sa idalom sang Republic Act 7104 kag wala sa ikasara nga magdumili o kun iban kag limitahan ang kaundan sang libro sa Filipino. Duwa pa ni Lagman, hindi man konektado ang KWF sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kakalakip man sa imbestigahon sang Senado ang mga personalidad nga nag-impluensya sa desisyon sang KWF. Ginpandaman ni Senator Amy Marcos sa mga ginaligar smugglers ang puti nga sibuyas nga untata na ang ilegal nga hilikoton bangod nga kilala na sila sang mga otoridad. Suno kay Marcos nakahibalo na otoridad sang modus sa mga sindikato. Pagsaysay pa sang senadora una nga ginatago sa mga negosyante ang supply tapos magahimo sang pamaagi agon magkulang sang supply kag gilayon man nga maghimo sang lehitimo nga import permit. Paabot man ni Marcos nga magabaha ang puti nga sibuyas sa merkado sa masunod nga semana matapos ang lehitimo nga importation order. Hindi man kumbinsido si Marcos sa local shortage ng puti nga sibuyas. Bawod niya ang Department of Agriculture nga ginapamunuan karon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang wala man sang may ginpresentar nga inventories kag sang produksyon sa tion sang ani. Ginpasiguro naman sang Department of Health nga isa ang Pilipinas sa mga maunang magabakal sang Omicron-adopted vaccines nga gintawag man nga New Generation Vaccine sa mapungsod nga naga-manufacture sini sa tion nga mangin available na. Ginpahag ni DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergara, sunod sa mga vaccine manufacturers, ang karon nga mga bakuna ang ginhimo para sa mga anay variants ng COVID kag hindi para sa Omicron. Rason nga nagahimo sila sa karon sang bago nga formulation. Ginapaabot naman nga mangin handa na ang nasambit nga sa isang bakuna, partikular ang himo sang Moderna sa pag-abot sa ika-4 nga quarter sang karon nga tuig. Naghanda naman ang sang pondo ang DOH angot dire para kung maghatag na sang go signal ang mga eksperto. Gilayon sini nga makabakal. Gilayon naman nga nagbagatag sa rekomendasyon ang Food and Drug Administration sa expert panel sa Health Technology Assessment Council para madasig nga mahatagan ang bago nga bakuna sang emergency use authorization. Liwat nga nagbalik ang negosasyon sa tunga sang pungsod Pilipinas kag China may angot sa wala madayon nga proyekto sa pungsod. Sa statement nga ginpagawa sa Department of Transportation ginkompirmar nga nagpakigsapol si DOTR Secretary Jaime Bautista kay Chinese Ambassador Wang Xilian sa Agosto 11 para liwat istoryahan ang Chinese-funded transportation projects sa Pilipinas. Kalakip sa mga tupiko sa pagsinapol ang China-funded railway projects kangay sang PNR South Long Haul Project, Subic Clark Railway kag Mindanao Railway. Nagapati naman ang DOTR nga ang pagpondo sa gobyerno sa China sa mga proyekto sa Pilipinas ang magapabakod sa bilateral relations kag pagpasanyog sang partnership sa tunga sang duha ka pungsod. Gin-question naman sa Commission on Audit ang pinaka-questionable nga pagpanagtag sa Department of Agriculture sa mga fertilizers, livestock feeds kag pila ka agricultural products bilang ayuda sa mga manguma sa panahon sang paglaslas sang COVID-19. Ang report sang COA ang kabahin sang pagpaidalom nila sa annual audit sadto nakaligad nga tuig sa programa sang DA nga Expanded Livestock and Poultry Production and Rice Resiliency Project. Sunod sa COA, nakita nila sang deficiency
ang DA bangod sa kawadon sang pagsumeter sa mga pamatuod nga nakabaton gid man sang nagakaigo kabaton gid man sang sapat ang mga farmer beneficiaries. Ginapangitaan sang ahensya ang DA sang acknowledgement forms kag master list sang mga mangunguma. Duda man ang COA sa tuyo sang 5 kamataratapan sang DA nga nagadumala sa distribusyon sa mga agricultural products nga ginpunduhan sang 94.72 milyones pesos. Ginaduso sang isa ka mamalidha sa Kongreso ang National Unemployment Insurance Program nga may tinutuyo nga hatagan sang ayuda ang mga mamumugon nga nadulaan sang trabaho. Suno kay Marikina City Representative Stella Luz Kimbo, minilyon nga Pinoy ang nadulaan sang trabaho bangod sang pandemya nga nagakinahanglan sang bulig gikan sa gobyerno. Base sa House Bill number 490 o kodang Free Jobs Act, dapat nga magtukod sa National Unemployment Insurance Program o kon NUIP ang gobyerno kag igadumala sang isa ka Philippine Job Insurance Corporation. Pagpatag ni Kimbo ang NUIP ang magahatag proteksyon sa ekonomiya kag sa mga mamumugon nga ginkakas sa trabaho. Action Radio Philippines Standard Time, 7:35. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon nga may kabudlayan dira sa pagpamuot. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus. Si Athena. Sige, good morning dira. Liwat kay Renante Arbillar Blackson Doors. Kaya nag-message niya, gagmay pa mga bata. Kuga pamati na ko sa Action Radio sa Magalyon Cadre. Hasta sa San Carlos City. Gapamati Japon ko. Salamat gid, amigo Renante, ha? Thank you gid sa imo. Si Miss Jinky Dialagdon is still with us. John Bailosis. Monitor lang kami diyan ni Mama Ani, Ricky, Rocky, Carlo, Bailosis family sang Abada Sky 24/7. Paano kami ka-avail coupon? Paano ko Action Doors? Pwede pa action boy ka pang. Pwede Pwede pa no kapang hatag yapo no. Kaya until September 17 Until man September 17 Kadto lang pa. ni sa station kay gaan ka lang namon. Si John Bailosis. Abi ko si John Diaz. Si John Diaz. Kita ala Sabi sa ko si Action John Doors. Diaz ang pangitaon. Pangitaon niyo ko pras lang alauna ha. Kung asa alauna nga wala pa kamot. Pagka Lain alauna. naman pangitaon niyo. Kadang lang si Action Doors, pagkita mo na sa launa. Pagalampas launa, hindi mo sa kantuan sa Action Radio, bagas sa launa. Lampas launa, dito mo sa kantuan sa sinihan. Ano sa sinihan? Hindi mo. Hindi mo sige lang. Gabantay ko sini. Gabantay sa takilya, dabla. Pagkawan ticket. Actually, kaga extra ko bantay sa sini. So, dito ko nila nakaan. Kaya tag mo sila, hindi na coupon. Ticket na ya.
Sige. So, tapos in-charge ko lang si mo. Correct. Lisa Joy Ilon Amoroso, morning din sa imo. Why si Lisa Joy no sa sa tong Wala, why kay no? nagabihan na siya kuno abot. Ay okay, we miss you. Kay Michael John Season from Chateau Elise, Paranaque. Ginatamyaw ko man si mother niya, Ma'am Lourdes Season. Christine Minias Villalobos, good morning. Si Ayasa Meo Benitez Araog, watch. Sino? Si Ayesa bla. Good Si morning, Ayesa. Miss Ayesha. May corned beef ka pa da. Ay, sorry. Alakalain do. Kay Lester ka na iya. Hindi ka ba si Ara sila balay? Oo, no, basi ma-expired bala, ayes. Oh, basta may expired lang bala, miss. Medyo kaluya na. Baklon mo ya guro eh. Hindi ka baklon taman niya. Oh, basta may expired, hindi ka medyo kaluya mga ginaayo mga iya nga balay baklon. Kaya ka namin man sa Ay, kalain. So, Dennis Richard de Boroma. Ay, hindi ka maglalaw. Si Ayes kita niya. Gako na. Sa pamaligya. Siya kita nagbaka-baka. Nansakad sa stasyon. Correct. Wala ko siya nakita. Baka ito day off ko guro ay. May kamita na ni Ayes? Okay. Sige lang. Bay lang kay makamit ni na kamo. Si Dennis Richard Tibor Roma, kay Christine Minias Villalobos, good morning man. Si Ma'am Elizabeth Malaka, Gamala, ginagreet niyang ila clerk of court, Cynthia Manalo Seralde, sa iya birthday karon nga adlaw. Oy, Cynthia Manalo Seralde, happy birthday. Ang greeting sa kay Judge Michael Hans Diaz Villester, kag MTCC branch 3 nga staff. Good morning. And happy birthday. Sige. Okay. Kay Miss Georgia Gargasiran, 3 ka tinapay, kag 3 man kakapeo Salamat na Miss G. Basiguro wala igin sakop si Francis. Basiguro si Francis, Milo pala. Harap na siya sa iya nga. Milo days. Milo. Masarap. Milo masarap man. Masarap inumin. Tapos? Lasang Ovaltine. Masarap inumin lasang Ovaltine. Kalain action ball. Hindi ka kita ko endorser sa Milo. Kaya muna mo yan. Milo. Sarap inumin lasang Ovaltine. Ay, kalain. Kay Ters Vergara Sancho, good morning. Moralda Juanita, good morning man. Pwede ka pang coupon kay Kuya sa Oma. Pero sign out side of ka pamati kuya. Pwede gid kadto lang di kaya tagan ka lang gid ni Manong Guard sang coupon. Gibilinan ko to si Manong Guard sang coupon. Sanay ka nga Uma, Miss Juanita. Kaya Chet Zamora, good morning. Jose Herson Lapine Gunyo, good morning. Dra sa may LLP Building Office. May aga dra sa inyo, sir. Kay Neresa Gonzalez. Birthday ka ni Pito. Happy birthday kay Papang Pito Gonzalez. So, happy birthday. Greta ka ni Kronon. Ikaw, Ernest Laya mo sila ni Ruth. Oo. Si Ma'am Van, Miss Doris, nalipatan mo akong face mask. Hello, gali Ma'am Van. OMG. Nalipatan mo hatag mo sa akong face mask. Just like what you're wearing. Ay, gali. Sige lang Ma'am Van, kay sa ipaship naman ang t-shirt sa ang ARB Fans Club. Ipadalaan ko ang face mask. Basta pabalong ko ni SM nga ma-ship na siya sang bayo. Kaya basi wala man. Basi malipat siya direct tayo pa-ship. So Ma'am Van, don't you worry. I got you, baby. I got you. Okay, so I got your back. I got your back. And the front. Ronnie Kagalawan, morning man. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:43. Kag sa detalye na balita international, 35 kumatawo ang nagkalamatay samtang 45 kay Banpampilason sa nagluntad nga sunog sa isa ka simbahan sa Giza City, Egypt. Sunod sa report, may nagluntad nga electrical malfunctions ang rason sang sunog nga naging kabangdanan sang stampede. Naglabot naman sa 5,000 ka mga deboto ang yara sa sulod sang Abu Stephen Church. Gindala gilayon sa ospital ang Mapilason kay posible madugangan pa ang kadamuon sa mga nagkalamatay bawod yara sa kritikal ang sitwasyon sang iban nga biktima. Samtang makalaom ang mga motorista sang jutay nga pangnubo sa diesel kag kerosene nga presyo. Apang hindi pa sigurado kung balang gasolina magasaka o kung magapanaog. Base sa World Market Trading, ang presyo sang diesel ang inapaabot nga mga rollback sang 90 sentimos tubtub 1.20 kada litro, samtang ang kerosene naman 20 sentimos tubtub 50 sentimos.
Sa piyakabahin ang presyo sa gasolina mahimo nga may jutay nga pagsaka nga 10 centimos kada litro o kung jutay nga pagnumo tubtob sa 20 centimos kada litro. Inilang kanom nga sunod-sunod nga rollback sa mga presyo sa liz samtang ang ekonomiya sa bilog nga kalibutan nagaantos karon sa mas taas nga presyo sa mga balaklon. Apang ang mga eksperto nagpahayag nga daw malayo pa nga magbalik sa normal ang tanan bangod sa nagapalang gyapon nga tensyon sa tunga sa Ukraine kag Russia. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 66 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 58 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 1 centimo. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagpositibo sa COVID-19 ang singer nga si Ogie Alcacid. Sa nga social media account, nagpost din isang picture sa iya COVID-19 antigen test result. Bangod sini, nag-isolate na siya kag padayon ang iya pagpaayo. Nagpalabot naman sa ila get well wishes ang kaangay sini nga singers kag artista. Sa balita sa sports, wala pa naghatag sa kasiguruhan kag wala pa sa kasiguruhan ng kasugtanan sa Samahang Basketball ng Pilipinas kung kuhaon nila si Chat Reyes nga mangin coach sang Gilas Pilipinas sa nagilapit nga FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ginpahayag ni SBP Executive Director kag spokesman Sunny Barrios nga padayon sa gyapon ang nagaluntad nga semifinals sa PBA Philippine Cup sa din coachman si Reyes sa TNT Tropang Giga. Dugang pa nga ginatugyan na sini kay team manager Butch Antonio ang nasambit nga posibilidad sa din ginpahayag niya nga mag kuha ini sang coaching. Madumduman, wala nag-coach si Reyes sa third window sa qualifiers sa itong Hunyo kag buslan ini ni Nedad Vucinic. Balita espesyal! Alright! Energy! Ay, kalain. Happy Monday, Action Boy! Kabla ka grabe ako na anniversary. Ako na energy kay anniversary week sa Action Radio. Yes! So dapat ang aton anniversary maintained for the whole week. Yes! So, 53rd anniversary namon mga ka-aksyon this coming August 17. August 17, no? So, ang aton nga promo nagsugod na. Aton nga dakop ka, daog ka, ruleta promo. Yes. May winner na kita, may first winner na kita kaina, taga Araw sa Vista Alegre. Si Richie Gonzales, Magallanes. Richie Gonzales, dulay. Sino na yung mamalairan kag ila Richie Gonzales na. Richie Magallanes. So kadto ka lang di Migo Richie, ha? Anong araw na sa araw man? Mga alas 9, pwede ka na di kakadto. Anong araw na sa araw man? Sinag eh. Sinag. Sinag wala, amo nang ara sa araw nga wala sa Sitio Dulom. Ay sa Sitio Dulom. May Sitio Dulom gali, no? Sitio Dulom. So, diri ka sa araw. Okay. Sige, i-greet ko lang happy birthday, bala. Sige, go. Ano nga si Pito Gonzales. Happy birthday, dira, amigo Pito Gonzales. Dira sa may Boulevard, sa Barangay 13. Good morning, dira kay Ruth Gonzales. Kag sa tanan dira, ara sa Ilabalaya. Gonzales family, Gonzales sa family. may Boulevard of Broken Dreams. Yes, halin ni kay Nerissa Gonzales. Kay Lawrence Melgarejo con Clara. Ay, dahil may agad na sa imo daya, no? Good morning. Si Jo Marie Macariola Estelioso. Kag 174 stars na buhay na sa akong account. Nag-send ko na ni Sinri sa 174 stars. Ay, gali ka? Wala man din Wala man gani. Nag-appear di, oh. Sige lang, Ara na guro, wala kong nag-pin sa message niya. Sige lang. Thank you, kid. Anyway, Nerissa Gonzales, no? Sige. Okay na? Sige. Okay, so drita sa aton balita special. Sino pag galing ka pamati nga on air lang nga gani? May ara nga mga listeners na nga on air nga radyo ga pamati okay, sa radyo. Good morning dira sa inyo. Si Allen Louie Himutia dira sa Kaliling on air man. Yes. Si Hada ko Silensong Komedya. On air kaga Facebook na saya. Facebook na sa. Samtang nagabulad lamayo. Yeah. May mga extra. Hindi kita malimtan ng lamayo, no? Hindi kita malimtan ng lamayo. Ginadumtan gidyan ni Action Boy. Okay? Sa taga Purok Magnolia dira sa Barangay 7, good morning. Halin kay Josefina Luxen Generato.
Greetings by Marisa. Ay, sige. Sige. Kita to nga duha upod nagtalang, no? Greetings kay Marisa. Oo. Kita to nga duha upod nga nagtalang. Yes, yung nakalabot ka na yan sa basketball court to nila. Sa ilaga covered gold. Covered court to nila. Man, hindi kili kay barangay. Magnolia na tong nasudlan ko ya. Kita to upod, no? Yes. Bobby Munoz. Oy, kapon na rin di si Bobby. Ay, galing. Ay, dalong tumas ang klamay hati. Oo. Bob, thank you, good Bob, ha? Good morning dira sa imo. Kay Marilo Varon, kag MJS Gandido Hildore. Good morning, man. Good morning. Si Upi, ari na ho. Sino naman na? Si Upi liya manaay, bla. Bago. Ay, rasa. Si Upi, bla. Si Upi liya manaay. Classmate mo? Classmate ko. Gina-greet siyang hinablo si Mary Grace Nickdaw Moralde. Abi ko birthday. Good morning, gali, Yes, no? Mary Miss- Grace Nickdaw Moralde. Oh, si Miss Rona Rihida Trava, Blaki sa radyo, nagapamati. Good morning. Morning man sa imo, Ron. Morning. Sige. Kag sa aton balita, Special Action Boy, ining padayunon istoryahan, ining mga pinasahi nga sahi isang paglubong or burial sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan. Okay? So, Ari Action Boy, Sa din na ta. naistoryahan yun ni Action Eden, ining sati, no? Oo, tapos Naistoryahan nyo na ni, no? Pero tinigiling correct. sati, no? Till death do us part, literal. Nga kung mapatay isa sa ilang bana, yabe, maupod kaya galing lubo. Hindi, kung banda ang mapatay, ang asawa, isugon man kayo upod tulubong. Oo. Pero kung asawa ang patay, bana, yan, way kinanglan. Awa, ha? Yes! Dito kami sa dina. Di na nga lugar. Sati, sa may Hindu man eh. Di ni sati. India eh. India. Basta wala. Hindu, ti India. India. Tikita Kaya mo mo natin kalain, nano niya, kay para malikawan ko nung nga ba si hiluan sa mga asawang, ang bana. Bana. Kag madito siyang pakasal siya tuntuon yung palangga. Amo na nga para nga way delikado mga banang hiluan sa asawa. Aha. Mapatay ang bana, upod ka mo to. Lain, Amo na to sila yan, no? Para si way naman naguro, sa una pa Sa naguro. una pa ni Goro. Ilubong kayo kabuhi yung nano. Amo nang... Hindi, sunugon ka kung nanay. Sunugon na gala. Sunugon ka, Pero no. Sunugan. Kita mo lang So, si Ope, birthday gali ni Mary Grace Nickdaw Moralde, ah. Nansiling. Happy birthday, ah. No? Sige. Sige, so next, hindi na pagsupon-supunit. Ako si JM, mga aking naman nakaroon. Jay, Dito siya. So next Action Boy, The Feast of the Dead. Feast of the Dead. May araman na pista minatay. Oo, pero inila yan. Ano Ang ila Feast yan? of the Dead Action Boy, ah. Inila Action Boy sa Melanesian sa Papua New Guinea. So dito rin sa Action Boy, ang mga Gwari people of Brazil, Action Boy, literally, Action Boy, ginakaon nila ang dead. Ay, susa. Ay, kalain, no? Cannibalism na yan. Excuse me lang, mga ka-action. Pero ang tawag na Indo-cannibalism. Kaya mo na kuno, Action Boy, ang way nila nga para ano nila ang pain, ma-cope nila ang pain bala nga. Kauno nila. Kauno nila ang ang dead suli. Para maano sila, kung baga kita ya, para madula ang pain ta or mahagan-hagan ang pain ta, gahibi taya. I-eats nila ya, Action Boy. Kauno Patay kay nila. mo man. Lain, no? Lain, no? Nakaluod. Okay, so next Action Boy, ariyo balik ta sa Philippines. May ari nigla isang una, paniguro Action Boy ga exist ang mga amon eh. Ining tree burial bala. Actually, ari pa ni subong, di ba? Tree burial? Sa may lain galing ni atong digaling isa karon. Ang tree burial naman Action Boy, diri sa Cavite. Sa una Action Boy, Sa ato ni Cavite? Oo, Cavite, diri sa Philippines. So I don't know Action Boy kung ara pa rin subong, pero sa una ko Action Boy, ang trees kuno ang play an important part gid sa ilang kabuhi sa mga Caviteño Action Boy. Kay ginahimo nila kung may nagabalatian, dabala nga tigulang, dabala. Tapos do bala nga manog patay na gini siya. So gaano sila Action Boy ginahimo nila sila sang kahoy, nagatapas sila sang kahoy. Tapos once mapatay na inang tao, ginasuludan nila sa sa kahoy. Paano ka masulod sa kahoy man? Siyempre dako guro nga kahoy, ginabuhuan guro nila or something. Kabalo kung lang paano. ginabutang. Dra nila ginabutang. Okay. So amo na ka importante sa ila ang Action Boy, ang Kahoy. kahoy. Okay? So ang lawas, amo na ginatawag nila nga Green Funeral Movement. Movement May Action pa. Boy. Movement Hindi lang yes nito tradisyon ng movement gidya. Pero I don't know subong lang kung ari pa ni Basi guro yung mga mga tribo-tribo na bala nga. Ato na sa mga malayo bala nga mga mga kabukiran. places. So mga bukid. Okay? Next
Action Boy, kitchen burial naman yan. Kitchen burial. Are sa Philippines mangyapon ang Pilipinas gili no. Dasi mo Dito sulod naman sa Apayao. Apayao. Mo na sulod sa Banga. Hindi ba nga dito sila ginalubong. May mga Filipino ethnic group dito Action Boy nga known as Isnags or Isnegs. Ang tawag sa ila Isnegs. Once mapatay ang isa sa ilang loved one Action Boy or isa sa ilang family, dito nila ginalubong sa idalom sa ilang kusina. Okay. Amo tuguro ya ang way sang paglubong to ya sang pro-criminal to ya kay what siya nagpabalo ang ginpatay to ya dito ya ginlubong sa sa kitchen. Diba si taga isnig na siya? Siguro. Kalain na bala na pila nakatuig Action Boy mo. Oo, dito lang ginlubong niya. Kasi may pagka nakakuha siguro idea sa Payaw basi ko nakabakasyon. Nakabakasyon sila guro Action Boy. Lumayo nila doon sa kusina nila. Hindi ka nagiging gamit niya sa malain. Di kung may ka kusina, di mo ilubong ang patay mo? Sa CR! Hindi ako lang kabalo. Posible magulo ko lang kusina, no? Mo yan, dadapog lang yan. Dadapog lang yan. Ate, makabig na naguro ang kusina. Sa kitchen mo, no? Kitchen, dirty kitchen. So, dapog. Dirty kitchen in Ilonggo, dapog. Dapog. No, parang nagdapog naman. So, amo na Action Boy, perti gali sa Philippines. So, wait, sobrang lang kabalo may mamamo niya gali sa Philippines, sa Apayao, sa Cavite. Sa Action Radio, ay ka nakabalo yan. Salamat, ganyari. Ari ko bras Action Radio, ay nakabalo ko nga may amo niya gali sa Apayao, to kag sa Cavite, ya? Kaya kabay pa makalambot ka sa 153rd anniversary sa Action Radio. 153rd? Pero pila na naguro ka, makabato na ko na 150,000 from the government. Sobra na Oo. Kabayaran gina nila ya. Ako na dahil ang pinaka, tinaguriang inang bayan. Kalain sa inang bayan. So, next Action Boy, diri naman ta sa sa Zoroastrian funeral. Okay. Zoroastrian funeral. Hindi na, sige. Begins by cleaning kuno Action Boy the core using the corpse. sorry. The corpse. Alam ko the corpse. Ang core na yan, CROPS. Yeah. The corpse. May igan corpse. Sorry lang. Using the Action Boy. Amo na ginatinloan nila ang patay Action Boy using sa ihi sang bull. Isang baka? Baka. Bull. So, amo na siya. Tapos ginagawa. Masih bulas basketball. Hindi ang ball na yan. Mali ko man kung yung sakto yung pronunciation. Ay, sakto yung BUL. Maihi ang bola. Maihi. So, amo na, so, ako na siya Action Boy, ginagamitan nila sa ihi, sa baka or ang bull. Ang lain man ang lain man ang bull gidya nga diba may ara ginaya pinasahi gina siya. Muna sa pamilya, baka. Family na siya sang mga sang mga cow. Hindi ko sa baka wala ka diba sang cow ko yan. Sang cow. So man ginaputos pag nila Action Boy sa linen kag ginatawag nga sagdid, may ginatawag sila nga sagdid visit kuno. Ang sagdid Action Boy, it's a holy dog that chases away evil spirit. Ano na siya. Okay. Diba si Charm sagdid. I-check mo si Charm. Kaya basi bala balahaw. Basi bala may pagkasagdid. Bala. Pero tena. Hindi mayo kaya chase lagas sa mga evil spirits. So, hindi ka da masudlan sang mga espiritu, sang mga, kung ano da nga mga malaing espiritu. Okay? Correct. Okay. Sige. Okay, so, last Action Boy, Aryo, ang boss naman ng ibanda yon. Ining the Haida Totem Pole Funeral. Ang totem pole is sa punta na So amo na Action Boy ang totem pole do may bakante na Action Boy nga hollow na siya blang do bakante tas dira na ginabutang ang ang sa babaw. Yes, sa babaw. Kaya totem pole mo kung magsiling ka bla para isang flagpole bla. Ang puntas na mo nang ginatawag nga totem pole. Yes. Tapos pag sa Action Boy, a year after Action Boy, nag 1 year na abi ang patay nga to sa babaw sang totem pole na. Ginakuha na nila Action Boy tapos ginasulod sa box tapos
pintahan. Wala ko anong color. Basta mangkot ka blaw. So, anong color? Kasi mo ka pinablaw. Why na ako kabalo, action boy? Why ko na ginusisa pa? Laker, ako ano sa nang, ano nga pinta, beng, napinta na. Ha? Ano nga pinta, napinta. Why ko kabalo kung ano nga pinta? Basta ginapintahan nila. Okay? Sige. Mapasagad ka pa. Ano nga pinta? Gina-recommend mo sa ilaw. Ngayon, kasi ginadrawingan, guro. Ano namin ginapintahan, di ka ginapinta, kundi ginadrawingan. May ano sila, may ginasulat na sila guro nga kung ano. Masabi ko na ano, gibe. Anong ginasulat na nila eh? Ano masabi ko na anong ginangarada? Usually, a year after death, the pole would have been prepared and the remains placed in a box of the top of the pole, which would be painted and carved with a lineage crest. Atong naging search ko nagali kagapon, basta hindi ko maintindihan ang panulat, basta mo na siya ipakita ko sa imo ang ginatawag nga lineage crest. Ang sa mga arada sa radyo, ti paningwa lang kumudanay. Basi Arabic na sa nga mga doon ka mo na. Hindi ko siya alphabet. Hindi ko siya ma-explain kung paano. Pero mga old alphabet na do ka mga old alphabets na siya, guro. Basta dumanga mo niyo. Kagagmay, hindi mo siya makita, action boy. Sige na lang, karoon na lang. Oo. Okay, so buwas naman ang iba. Sige, okay. Clinton Palma, morning dra sa imo. Ambal ni Dunya Elena, niya si Bobby Munoz. Amo na sa una, nag-decorate sa imo bridal car. Ay, nag-imo pagit sa akong bouquet. Dumduman ko na si Bobby Munoz, nag-imo sa bouquet namon. Sorry sa kasal. Rochelle Evangelista, kag dira kay Leonelyn Soriano Juanico sa Sumag, Atubang Phoenix. Sang una ko no sa mag-ulan gani ko no ginalubungan sang kutsilyo binangon ang dalo magdan kay para kuno maguntat ang ulan. Hiling man Jocelyn song komedya. Alfonso Roland kag Rosemary Martino, Evelyn Sinaon, Lorna Pacto. So, sige. Perti, no? Ginabutangan sa ano? Damo man ni nabalaan ni Dan si Yada. O binangon ang dalom hagdan? Sige, para mauntat ang ulan. Perti, no? Anong labot sa hagdan? Reynalyn Mansueto Oquindo, morning sa Purok Durarog, Barangay Mailom, Bago City. Sa pamilya Escaner dira maayong aga. Standby na mag-aksyon sa Action Hotline with Action Artay Hupon, ang inyo naman diringan news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension.